Ginapasuni hangkilan nga manog salisi sa Bacolod City na dakpan sa bypass operation. Mga arestado ginapagamit sang ilegal nga droga ang pila ka mga kabataan agud mangin hangkilan nga kawatan suno sa mga pulis. Yaring balita nga aton gintutukan. Sang damlag lang nakagwa sa presuhan ang 32 anyos sa si Gemelyn Soriño bangod sa kaso sa pagpangawad. Apang sang nahilway, balik naman ini sa abisyo. Kag subong, nag-level up pa ini bangod magluwas niya kabahin sang salisigang nga nagalibot sa downtown, nagahupot man sang iligal nga droga. Kagabi, ginkasang bypass operation kay Soriño sa Barangay Sefania. Kaupod niya nadakpan si Ariel Armamento. Apang nakapalagyo ang live-in partner ni Soriño nga si Jobert Banjola. Mostly gagamit sila kuno minor, ginapasuyop nila. Anay, antes gamiton, kay kuti nakasuyop ang isa ka tao, hindi makatulog. Magamit gid nila ya bilog nga gabi. Depensa sa babae nga street-level drug personality, wala ini ideya sa operasyon kag madugay na nga nagbago. Maluoy, masala sa ako, dire. Kay way mo ko sala sila, sir. Ginagsulod mo lang na sila rekta sa balay. Ang upod sini nga si Armamento, ginkakibot ang pagkadalahig sa operasyon, dala panidugan nga wala ini nadakpan nga nagasuyop sa rooruan sa droga. Sa Mansilingan naman, nakapalagyong subject na si Joseph Gonzalez alias Banong sa bypass operation sa Granville 1 Subdivision. Apang wala na nakapalagpa ang iya makopdanan nga sa June Mena kag Al Capone Infante. May naririnig tayo no, na malalaki ang kapit nito na pinagkukuhanan niya ng droga. Masobra 95,000 pesos ang balor sa suspected shabu nga nakuha sa grupo. Depensa ni Mena. Gintawgan lang ini nga mag-serve driver kay Banong kag wala labot sa ila operasyon. Baligitiksan ako nga may ipakarga nga mga salaset, mga dalon sa kawayan. Amo na. Tapos, Gadlakat na ko. Abot sa na nakibot ko nagbalabag nga pick up. Obod, Kirinod Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.